Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:55, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linyang aton idolo. Aksyon Dave Cuahong sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi. Yes, mayong gabi si Sir Bry, kag mayong gabi man sa tanan tagparamati sa sinestasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Hulyo 2 tuig 2020. Intertropical Convergence Zone o kun ITCC nag-apekto sa Southern Mindanao. Ang Davao Region, Sacsargen, ilakip pa ng Zamboanga Peninsula, makaagom sa magalumo na kalangitan, kay ginipugapdan sang lapta pagtupa sang ulan, pagpanaguob pagpangilat, dala sang Intertropical Convergence Zone. Metro Manila, kagibang nga bahin sa Pugsod, Pilipinas, makaagom naman sa kasarangan tugtob maglugal umo na kalangitan, kaginipugapdan sang localized or thunderstorm, kaginipugapdan sang localized anagapikto or localized thunderstorm, Sir Brian. Negros Occidental, gitna sulod sang Bacolod, maka-eksperyensya man sa magalumo na kalangitan, kaginipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, Sir Brian. Kanami na gid man, medyo bulo balanse ng aton palibot, Sir Dave, no? Yes, Sir Brian. Aha. Mayara kisa nga tambaan ka pa, mayara mong isa mag-ulan, do di man mapunggan, no? Sige-sige man. Pero laban gid sa ulan, Sir Brian. Laban na gid ulan subong, no? Yes, oo. Ah. Hindi, tirap sa ako ng sa internet ko, di ba? Sir Dave, maraming salamat, maayong gabi. Thank you man, Sir Brian. Kag mayong gabi mo, Sir Brian. Salamat, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. Sir Dave, kuha mga ka-aksyon na. So, hindi gikunog li balanse, kuno kay dodamo, gikuno ang ulan sang sa mapaang. Siyempre, ari nita subong sa tig-ululan ginman nga panahon. So, sa mga utod naton, apisar nga wala sa mga LPA, wala sang pamahog sang bagyo kung ano pa dira. Ang mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan, alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Antes kita formally mag-umpisa sa action firing line, mga muyo kita anay. 2 ka minutos, more or less ang aton sini pangamuyo batok sa gihapon kay COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa N-Coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N-Coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7 na mga ka-aksyon. And subong adlaw yari na kita sa Huwebes, July 3 o July 2, 2020 mga ka-aksyon, no? Ikaduhang adlaw sa bulan sang Hulyo. And Huwebes, kumusta ka mga ka-aksyon? Nagapabilin kita gihapon sa Modified General Community Quarantine sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. I'm sorry, medyo naga-utal-utal ko for a while. Gina-check na to nabi may sunog sa Matinion karon diri sa syudad sa Bacolod. Gina-check na to sa Matinion, ano? Sige, la 7 uno basi maka proceed nga aton sining patrol, no, sa area sining sunog subong nga gabi. Action Firing Line. Law man aton nga hindi lang dako ini nga sunog, ano ni residential bala ini o kon ano nga sitwasyon, kabay pa nga hindi lang gid magdako ini. Na kay sa vlog naman ay karon sa pangabuhi sa mga utod ta nga masunugan. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa aksyonradyobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow na Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton bisita lang kamo dira sa comment section. Kay masaon tay na dugay sa malambutan kulang. Ang hindi, pasensya lang. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9, tak na siring gabi, sit back and relax.
upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala mga dalag ko kung nagalina gumba nga balita sa aton sa nga pagpangalagan. Salamat gid sa mga utod naton nga nagahatag sang information no diri sa Action Radio Bacolod nga monitor gid sila sining isa ka sunog karon sa isa ka barangay diri sa Bacolod. Kaway pa nga dili na magdako kagabi sa dulid may sunog ban. Anyway, sa iban nga balita, lokal maka-aksyon nga aton hatagan sa pagtamod sa mga gabi, ining isa ka pinakabata yaho nga nagpositibo sa COVID-19, naga-edad pa lang aksyon Henry sang duha ka bulan. Action firing line. Kasubo man sini samtang may isa man ka taga Negros Occidental nga nag-negative na sining COVID-19. But sa bago nga result, liwat nga nag-positive. Action firing line. Daw halimaw man ni klase kagaw si kuano si COVID-19 kay nagabalik-balik siya sa lawas ng tao. Sa iban nga balita, isa ka army yaho nga taga syudad sang Himamaylan apang didto iya nakabase sa gihol nga Negros Oriental gasakay sa motorsiklo ginambush patay. Action firing line. Ang mga suspitsado ginatudlo miyembro sang New People's Army. Sa syudad sang Talisay, may tulan sang tao. In short, Calavera, nasa puwan sa isa ka mabukid nga porsyon sang syudad. Action firing line. Sa dulid kay Inaw kung San Enrique, iya may ara sang aksidente. Ining tricycle, iya nga ginasakyan sang pasyente. Pagkatapos anom sakay, nag-isi-isi sa dalan, tumabok sa piyakalinya, ginsugata ang dump truck, ang anom lunsay pilason. Action firing line. Sa iban nga balita, mag-aksyon sa lokal, diri gihapon sa Negros Occidental. Kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental naglampuwas na sa isa kagatos kadamon ano. Actually mga kaksyon, sini nga adlaw may ara sang 13 tanan nga nagpositibo sa Negros Occidental, siyam iya sa Bacolod. Kag mayo man nga balita ho kay sa Silay may ara sang isa kag sa Cadiz nga naka-recover sining COVID-19. Kaya sa Nexa sa Western Visayas mayara na sang 353 tanan ka mga nagpositibo. 194 diri ang aktibo. 148 ang naka-recover. 11 ang nagkalamatay. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan tang ibang detalye sini karon maka-aksyon sa aton sini nga mapagpangalagad. Kung available ng patrol naton sining sunog, kindly inform lang diri sa studio para mahingagaw ta kamo dira kon kumusta ning sunog kino kadamo ginaga-inform di sa aton no. Okay, dali gid lang. Ano ni siya? Temprano pa ni siya nagabira sa akon diha. Mga pang intro pa lang gani na imo. Ako ginahanot mo na ko sang 2x2. Kalma lang na kay plus tartanit tanan. Anyways, mag-action sa mga balita sa nasyonal. Nahidlaw ni sa grosakon, isa kagabi lang ko nadula di kay kon Miyerkules nagadi off kita. Pagbalik ginahanot mo na ko rin sa 2x2. Action firing line. Sa balita sa international mga kaksyon, ariyo may final review na no ang opisina mismo ni Executive Secretary Salvador Medialdia. Ining ginatawag bala nga anti-terror bill mga kaksyon nga ang next sining nga lamisa nga hatagan amo na ang lamisa ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag ini nila uman naton ini konpirmahan na bala para mangin isa na gid ka layi ini sa pungsod Pilipinas matapos nga ginpasar ini sa Kongreso sadtong Hunyo 9 karon man nga tuig. Action firing line. May ara na ini sang memorandum recommending iya sang course of action to the President subject to final nga ginatawag approval mga kaksyon. Litas lang tawon tani kanang resulta sini kay kadamo iya sang nagareklamo sini ilabi na gid ang mga tawo nga anti sa panggobyerno sa pungsod Pilipinas. Action firing line. May mga tao iya gihapon nga tido wala gid sang kompleto kag konkreto wala sang intsakto nga presidente. Hindi ta man na sila mabasol kaya mo nang ila iya nga ideolohiya amo nang ila sini nga pagpati prinsipyo nga suno sa ila ina makabulig man sa ila sini pangabuhi sining kalibutan. Action firing line. Ina sila ginarespeto manaton kung ano ang ila sini nga tindog mga kaksyon. Sunod diri sa ini nga mga tawo like sa mga nagapatigayon sang rally protesta, mga party list mga kaksyon nga nagakontra sining anti-terror bill. Ini ang sablag sa ginatawag naton human rights. Base bala hindi na makapaggusto kay jutay lita, jutay problema
basi damputon kag dakpon kita sang otoridad. Action firing line. Pero pagpahangop naman sa mga opisyal naton nga nagdihon sini nasambit nga hagna, siya wala manidak panay kung wala ka nagabayular. Ini mapagdakpon kung ikaw isa ka husto gid lamang nga tawo nga nagalawag-lagaw sa imo sini nga lugar nga wala ka man nga himo sang sala nga makatublag sang imo sini komunidad. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, si Attorney Harry Roque, kilala nyo ni? Of course, kilalang kilala. Kung hindi mag-atras abante ang iya sini nga ginapalayag dira sa Malacanang. Ano malang imo nagasaot iya sang chacha. Action firing line. Si Attorney Harry Roque mga kaaksyon nagpangayo sang pasensya matapos aging batiko sang publiko kay naglangoy-langoy upod sa mga isda didto sa Subic. Suno kay Roque, diri wala man niya problema kung naglangoy ako upod sa mga dolphin kay gusto man naton to magkadto sa lugar para bisitahon kung kumusta didto ang COVID-19. Action firing line. Kaling kay didto gid action na Henry sa Subic Ocean Adventure ginhimo niya didto nagalangoy-langoy upod sa dolphin nakita na litratuhan na butang sa social media ginbatikos balda. Action firing line. Pero ti pagpahangop diri ni Roque mga kaaksyon, wala man sang may malain nga nahimo siya. Mayara wala man to sang naglubag sa health protocols. Kay bisan mag-ECQ man, mag-MGCQ man, ang pagpaligo sa baybay action hands wala man ginabalabagan. Action firing line. Importante lang nga ti ina may ara sang distansya. O galing Attorney Harry Roque, hindi kagid kaluwas ang litrato nga nagwa sa social media nga nag-istorya ka sa duha ka persona nga wala kamo sang mga face mask. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita maka-aksyon sa nasyonal, kanami gigkuno sang performance ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa sulod sang 4 ka tuig, kagwapo gigkuno sang performance. Action firing line. Natabuan padaan sa mga pandemya ni COVID-19, puwerte nga pagtilaw kag mga challenges ang naghilitabo ya sa idalom sang Duterte administration mga kaaksyon. So bisan ako saludo ko sa presidente. I don't know kung sinong president guro kung ano nang natabo diri sa pungsod Pilipinas. Ang command responsibility ang kaisog ni presidente nga i-hold ang mga tao sa paggwa kag magladay bangod sining COVID-19 na himo ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. O galing nagproblema lang siya dito sa area sang Cebu mga kaaksyon. Bangod nga nagdamo dito ang nagpositive. In fact, kinalantaw nga bag-o iya nga epicenter siring COVID-19 ang probinsya kag syudad sang Cebu. Action firing line. Imagine mo na karon makaaksyon nga mismo ang sekretary o kon ang taga DOH mismo nagparayag nga ang Cebu karon ara sa critical nga level ang mga hospital. 80% nga ila sini mga isolations beds mga kaaksyon, ang ila sini nga ICU ang medyo kulukulabos na bangod sa kadamuon sang nagpositibo. Ang factor ko na nakitaan nila diri kay jutay ang tertiary kag mga hospitals dito sa area sang Cebu ara sa manubo gid lamang nga level number 1. Ini pareho sa iban nga lugar kaangay sang National Capital Region nga dito sa Ilaya kulo kompleto, syempre sentro kamuda. Action firing line. So karon na ginaproblemahan mga kaaksyon ang Cebu. Bangod nga dito ang pagsaka sang positibo o kung nag-positive sining COVID-19 nagadugang sa gihapon. Action firing line. Teka sinimateriyon mga kaaksyon nag-hire sila sa mga special nga mga doctors, mga specialist nga mga doctors nga makabulig gikan sa Medical Association nga gindulong ginpadala dito sa Cebu magluwas sa mga volunteers nga mga doctors mga kaaksyon. Action firing line. Di kabay pa, no? Kabalo naman kitang Cebu kag ang Cebu province mismo hotspots ini sa sinimateriyon kay amo nang tawag naton gadamo nga nagadamo ang positibo. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte kagabi o kung nagligal di gabi, sinuyaan niyang Cebu. Siya naunsa man mo dingha, gahi makay mog ulo do. Action Brian Morden. Action firing line. Ama na mga dulod-dalag ko nga balita sa national sa aton sini nga pagpangalaga ng iban bilkwan gid man ang mga Pinoy sa iban nga pungsod may isa ka gatos naman to nga nagpositibo naman ho. Way pa ganina kaplastar ang iban nga mga Pinoy nga makapauli diri sa pungsod Pilipinas nga nagkalamatay sining COVID-19 may ara naman to sa nagkalamatay. Action firing line. Ay ining pandemya nga ini. Sumo nga adlaw mga kaaksyon may ara sang record na ang Pilipinas sining coronavirus naglabot na iya sa 38,805 ang nagkalamatay.
Kag ang kung nag-positive rather 38,805 positive. Ang naka-recover 10,660 o kung 673 ang nagkalamatay nagdangat naman sa 1,274. Action Firing Line. Gadamo nga nagadamo mga kaaksyon ang amo iyang nag-positive diri sa pungsod Pilipinas. Anyway, sa bugos nga kalibutan ho, daw ginakulbaan kita diri kay nga mas nagadako man sobra na tunga sa milyon ang nagkalamatay. Action Firing Line. Isa-isahon ko inala City 13 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Morden. Action Firing Line. Sige, try naton abi action hands ang patrol abi basi ara na sa linya siri matinion kag makakuha kita sa initial sining sunog before kita magbulyada sa mga dalagko naton nga balita siri matinion. Action Firing Line. Anyway, sang una nga pagpalayag naton sining gabi dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon, ining pampabakod sa aton nga immune system. Papabost naton sa ikaw galingon plus nga may ara sila sang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga meron sang vitamin D3 mga produkto ini sa Life Extension Philippines, imported gindala sa Pilipinas kag mayari man sa Bacolod bisan diin pwede mabakal nga mga butika. Kag pwede ka bisita sa ilang sining nga klinika dira sa may GA Stephen Building Lacson Street. Sa unahan diri amo na ni ang Burgos Lacson Street mga kaaksyon para sa inyo sining kahapusan. Libre ang consultation sa mga medical doctors. Action Brian Morden. Action Firing Line. Sige, try naton nga malambot sa material ng patrol. Gina-contact pa naton sining sunog diri sa isa ka barangay sa Bacolod. Kabay pa nga nagpanaog na ning ang kalayo o kung tunaw ang kalayo sistema dira nadula na, napatay na o kung napapas na. Kay may lang balakon mabahaan ikaw kay damabinlan pa sang kagamitan pero kung masunog ka ang imo sining puloyan pati ilaga ubuson niya. Action Brian Morden. Action Firing Line. Kaya doga sige gyapon ko ng kalayo duway gi matap na salamat gid kay Madam Ara nga naga-monitor sini matinion ka naghatag sa information. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Daw budiga pa nga may tangke kuno kompleto ang detalye. Action John. Good evening. Action Bray, ang patwakaroon live kita mismo nag-report dari malapit sa may Bangga Iskala bilang sakop sang barangay Estefania Surad sang Bacolod. Ang lugar dari kung sa liragong tarong sunog siling gabi, actually isa ini sa kabodega or warehouse abi nga suludlo na ning area Action Bray, no? Para mabalas sa tumatag pa namati kung katulto sila sa Metro Bacolod General Hospital sa tabok niya sinadra may Bangga na pasulod dari maka-aksyon. Tapos lakton mo idre may rough road nga dala nun mga ka-aksyon, and then mga around 500 meters ang or rather mga 200 meters ang imulakton pasul ka diri sa area diri na nagluntad ang sunog karon gid mga gabi. Initial information pa lang ina kay kalabanan sa mga fire brigade nga nag-respond diri sa area. Ang naka-pull out mga ka-aksyon sa kabudlayan man sa nga lugar diri nga pagpasulod sa area mga ka-aksyon. Nag-pull out pero sige pa yang sunog Action John? Wala naman, wala na. Kay kabudlay, kay dulom kita Aksyon hindi nila dali nga makitaan ang sitwasyon gid sa sulod sang bodega. Plus pagid nga may kabudlayan ang dalan kumo nga may mga alagyan diri nga may mga buho-buho mga ka-aksyon. Pero initially amo na ang information nga ton nga baton gikan diri sa area iyo totally damaged no ang bodega. Amo lang may kabudlayan kita nga malaragway kay tuman kadulom diri ang sitwasyon sa lugar ang mga ka-aksyon. Maas kita diri sa nga pila ka mga pumuluyo initially be may gabi din ko na damping nga gid ma'am nga part sang bodega sulod gid sa babaw gid pero dako kay na sunog. Wag mo tayo kami may tangke niya ang sunog ginaga dibwal po aso ang aso lang ano na daw siya sa sulod ng bodega mga lang mga gasol lang iya ka na daw siya sigas iya ka pa sigas okay but may mga naka-stock nga mga tangke lang pero wala na unod okay mga man ang sa dako na compound doon ka ba pagka ginas
balay lang sa sulod. Tapos may nakastock lang ang mga sa pricey gas. Yung pangawanan na kayo na nila dito kan, hindi na salik sa bunga na patay. Kasi mo kayang dito po nila na gano'n. Okay. Pero ang kina, wala man lupok. Gani lupok. Wala man. Ano malang ko nung plato. Aso lang gid siya. Amo lang kay tikurol ba? Lang kami mga no? May mga panimalay das to padrio. May mga tangki, siyempre, may mga tangki, sigado na yan. So, niya wala na unod, pero mag-init, may maninupok na kaya. Gani. Pero may naglupok ginaway. May naglupok kay wala man. Ay. At least ay lang gani ang kulol ba? Lang kay garing puok sa aso. Buti lang sa sentro temprano sila nagtutod. Nupyo na tapos nakananupyo. Yung salik sa mga patay na. Mga kahoy na. May tao da sulod. Ay. Balik kung ginalina lang kung aga, balik ka naman doon nila pagkasunod. Ay, nada, subong lang mo na dahil sudlan ka, no? Kaya wala mo na rin na sudlan. Wala mo na rin na Subong lang galing nga doon ng function. Sila. Ay, puro sila. Okay, may wala din taong balay. Sila na ni Juan. Hindi bisa na bilang Juan sa IBCBN. Ay, lani ang tagiya. Tapos ang sulod na ma'am. Ang mga tangkis ang gasol. Pero kaina, ang sitwasyon man, wala agad man niya kalayo. Uy, kami sa Baluya. Okay. Sige. Sila nanutod. Tapos nila panutod, gaaso paguro, ginbayaan na nila. Oo. Di siyempre ginsulad, na nila, siguro ang tao, ito na gano'n, naging igual ang aso. Pero subong wala naman, no? Wala naman aso doon, naguro? Hindi, mada nila, wala naman. Kay sarado? Hindi Sarado, sa aso ng badir yan, hindi ka masunod. Hindi masudlan. Sa aso ng badir. Gani, natingala ko kayo na hindi kasi hindi mo matamwa. Amo to kayo na nga dulong-dulong, hindi makitaan ang flavor sulod. Sige. Ma'am, thank you kita. Action na bright, no? Amo na ang sitwasyon diri. Kay even kita hindi penetrate sa area. Pasulod kay saas ang pader. Tapos sarado siya, no? So meaning why da mga representante sang compound ni? Why? Kay wala na di ekonomi nagatinel sa puluyan. At ang ginano rin nila kay do sinilang naman nga adlaw or sinilang mga inadlaw nga nagbalik function ining lugar. No? Nga ginbutangan abi nila sining mga gasol nga wala na unod, do kumbaga ato na lang action right. Mayugid. Wala na unod. Kaya kita mo ito ginagkakawangaan sa iban. Kaya kabalo ka, hindi mo na masiguro nga wala na ginunod ang gasol mo. May mga case ba sa mga bilin pa na laging balik. Ang mga kaina nga pag-pagtipok sa aso, nagpatawag sila sa bulig sa mga otoridad. Kaya hindi nila mabalaan. Kaya ang sulod, di ba pispitan na lang ito sa mga bombero. Actually, pag-abot rin natin sa lugar. Nakita nila nga sang wala na asote ari nag-pull out ng pinakalas nga fire truck nag-pull out na gikan diri sa may lugar action by no. Sige. Mo na no ang pinaka Yes, action by no. I-check naton karon from Fire Check Inspector Legazpi ang fire marshal sang Bacolod City kuno ang ilang investigation update diri kung bala may kalayo gid or nagpuok lang aso or amo na to nagaling dito sa gitot dani action blind. Live report gikan diri sa area mismo sa gihapon sa barangay Estefania sulad sang Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diga so natunto sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Firing Line. Salamat Patrol Action John Diaz dira sa Barangay Estefania. Diri na sa may highway pakadto ya sa Granada paliko kada sa Estefania sa mga skala. May sulod lang na nga dalan skilid dira may ara dagli sang ginabutangan sa mga tangke sang kuan niyo LPG ano. So kabay pa nga matapna ini mga kaksyon. La 7:21 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Dire kita kay Nick and Thursday nga balita mag-action. Why naging may ginapili ining si COVID-19 mo, no? Bisan sin o na malang ko matsambahan niya kadiri, mahimo iyang matapikan ka niya kag wait kabalo ko na nung pasingadtuan siring isa iya ka persona kon may ara ka sang COVID-19. Action Firing Line. Kung mga edad mo ya ara sa mga himsog kapaya katama, medyo mabakod-bakod pang imo siring immune system. According sa aton siring mga eksperto, mga doktor,
ang isa ka tawo nga mabakod ang immune system ti amo na medyo mabudlay-budlay nga mag-atake si COVID-19. Action firing line. Pero kung naga-edad ikaw ya sang 60 pataas kag may ara ka na sang naga-exister nga balatian si COVID-19 ba na namian gina magtapik sa imo. Action firing line. That's why nga ton sini nga international o kon ang Interagency Task Force sang pungsod Pilipinas ginadumili ang pagwa sa naga-edad sa 61 pataas kag ang naga-edad sang 21 panaog kaya mo ni mga tao nga prone katama sa ginatawag naton nga si COVID-19. Action firing line. Diri sa Negros Occidental today may ara sang 13 iya nga nagpositive ini mga iban diri mga locally stranded individuals meaning halin sa iban nga probinsya nagpauli diri sa aton kag pag-abot diri pwede nga i-home quarantine ikaw pwede man nga i-butang ka sa ginatawag facility quarantine, ano? Action firing line. So isa sa 13 mga kaaksyon amo ni ang duha ka bulan, no? Duha ka bulan nga edad sang bata mga kaaksyon nga taga Banwa sang Moises Padilla nga nagpositive iya sa COVID-19. Action firing line. Kanuluoy mano. Anyways, pero ang mga detalye sabi check naton abi kung anong sitwasyon sang bata, anong status sang bata, diin ini siya subong. Ano bala may asymptomatic man ini siya bala wa isang may makitaan nga mga simptomas sa siring nga lawas abi pero positive siya gali siring COVID-19. Action firing line. Amo nang hibaluon naton kay ti sa kadamuon bala sang tawo sa kalibutan nga ining wala ka maang pangabata amo payang natapikan sa COVID-19. No? Action firing line. Di medyo ka subo bala kay ti maghambal kita positive ka ibutang ikaw sa isolation area 14 days or more, obserbahan ikaw dira wala sa may makabisita nimo nga pamilya except gid lamang sa mga doktor, nurses kag iban pang authorities to check sang imo siri nga sitwasyon ti duha ka bulan balaya kung ano kaluluoy ini nga ara sa isolation room iya na butang mga kaaksyon. Action firing line. Pailang ko na nga ton siri nga mga nurses kag mga doctors kag mga tatap sa iya inang matawag naton puwerte man bala magpalangga bala sang bata man, no? Pero tinagalaom kita nga initanan tatapon nila ni kay challenge man ni sila mo sila nga trabaho may imagine mo nga makagwa ang bata dira kag mag-negative pila kadlaw ikaw ya nagatata action hence kun daw bugal mo man. Action firing line. Amo na nga i-check naton ini kun diin ini siya nabutang kay siyempre i-separate gini saya sining pamilya subo no porte no kay subuan kita gani nga ang imo sining nga ila sining nga mga nagpositive dira ato may mga edad na ano pagid ayhan kung duha ka tuig pa lang ang edad. Action firing line. I-check tani abing doktor mga kaaksyon gikan sa Moises Padilla kay para makaplastar man siya dire, no? Amo niya kakulubaan ang COVID-19, no? Amo niya kakulubaan ang COVID-19 kun nga nga aton sini nga mga eksperto nagapangabay gid sa aton nga kun tani indi lang kita anay sang sagi laday nga wala man kita sang may makuha gidya or may ginahimo sa aton kaugalingon sa komunidad mga kaaksyon. Action firing line. Kaya ti ang tambal o kon bulong sining COVID-19 amo ang distansya. Sulit-sulito na ton distansya kag ang pagtabon sang imo sining nga ilong kag baba. Plus na ang imo pagidgani man nga mata. Action firing line. Kita may mga screen guards kita mga kaaksyon nga ginahimo mga kaaksyon may mga screen guards kita nga ginabakal man. Okay sige. Okay, ito subong sa spiyak. Okay. Portino. Dito nahontang sagay Oo, nahontang sagay. Amo ginang case bla firme sa ato. Unahontang sagay sa siring nga mga tiryon. Kay sa sagay interesting mani, no? Ang nag-negative subong nag-positive. Nano man nga sitwasyon, no? Amo ni ambalta mo ni grabe si virus mo kun nga ang amo ni nagkalahinabo sa aton sining mga kauturan nga iban. Kani nagbando ng aton nga presidente nga mga LSIs naton hindi na pagpapulion. Bangod nga ti una-una ang mga quarantine facility sa mga probinsya medyo ginakulang na gid. Pagkatapos mga kaaksyon inang amo nay, no? Nagadamo ini sila kag gadamo ang positive sa mga lugar nga sa nagligad negative mga kaaksyon may mga zero iya sa tawag naton COVID-19. Online sa firing line. Sa aton nga linya na good mayor sang Sagay City mga kaaksyon
Mayor Alfredo Marañon III. Mayor, maayong gabi dira sa imo. Magabi sa Talanyaga Plamating. Aha. Yes, si Action Brian Mordena sa Action Radio Bacolod Mayor. Mangunsiho lang kami sining pasyente sang COVID-19 nga nag-negative na, subong nag-positive naman. Mayor, ano ginang story niya si Mayor? Ang iyagi sini Juan Bayo is that there should be two results na negative siya. So ang first result ito was negative. Pag-swab siya ni Juan, pagka sige na negative na results, ang first na swab niya, ginpatuloy siya din and then nakulikas na po na wala pagaling magwa ang siyang second nga result. So pagwa sing the other day na motungan ng positive naman sa liwat, so ko ata sa siyang nabalay kaging balik dira sa ano kami sa aton quarantine center ito sa Ibig Magalona. Ibig Magalona. Okay. So liton talang Mayor, naka-quarantine facility di siya. Ano ni siya ni Mayor? LSI o kon OFW? LSI na siya. Din siya halin ni Mayor? I think halin na siya sa Cebu na halin. Sa Cebu halin. So quarantine facility sa Ibig Magalona, pagkatapos nag-negative, pinapauli na siya. Of course, negative ng result. Pinapauli siya sa first test niya. Without ang second na swab result. So pagwa sang pila na siya ka adlaw Mayor naka-stay to sa balay niya sang nagwa ang ikaduha nga result nga positive siya gali. So mga ito na mga 4-5 days almost overweight na siguro. Mga simana naman. So sina nga simana Mayor nga naka-stay at home na siya. Ano na kalagaw-lagaw na siya Mayor, nakahalubilo yun ang manduan man siya mag-ano din. Ang ating protocol is that all nag-ibiman pagkakutiyaga additional na sila kuwan sa ilang balay. Strict home quarantine sila. So ginamonitor man siya sa atin ng mga barangay health workers na mag-tingin sila balay. So nag-separate na siya balay from his main house yun. Niyara siya doon kubo-kubo ang gina-istaran. Kasi nagkukuhan na siya pagkaon sa iyang mga pamilya. Mayo kayo na kuhan siya na isolate man siya gapon sila nga puloy anto. So daw wala kita dapat yung kabalakan. Wala ka dapat yung kabalakan. So, bali first niya, suliton ko lang Mayor, pa negative. Subong nag-positive, kaduwa lang siya gin-swab test, Mayor? Or duwa lang gin siya? Kaduwa siya gin-swab nga matungan ng positive ang second yung swab. Grabe, no? Ano, Mayor? Asymptomatic siya? Asymptomatic siya. Doon siya ko. Doon siya na ginamat siya. Grabe. Siyang do first nga mong di nga kaso nga nag-abot from Cebu. So butang naton Bing, siniguro nga immune system mabakod gid may virus siya da, pero si virus do hindi man ka-atake sa iya pagwa sang result amo na may virus gid siya gali damo sina. Actually ang tanan nga kaso dili sa guy is do mga asymptomatic tanan. So siya malaning isa gid Mayor, no? Siya malaway naman iban. Siya lang in siya malang gining ang nagpositive liwat. So subong ari ni sa Ibig Magalona Healing Center. So wala kuha sa liwat sing kuha sa liwat sing aton nga natin sa ginbalik sa Ibig Magalona. So dito Mayor may gin-lockdown kita even though nga may gin-mention mo kay nang way siya kagwa, na-isolate man siya, pero anong status subong sa iya so nga family Mayor? Ang lang po ang dadulbang siya sa pagkaon although mag-UI man sila duway ng close contact. Ako lang po ang aton din
ginikuha naman. Gin-secure lagi, panigurado na lang gid, ano? Although nga ti maghatag guro pagkaon, distansya man, mo? May distansya man. Distansya man sila. Oo, distansya man sila. Mayor, pila May man gani kay kakuan man ano man very cooperative sa aton. Sa mga na protocols na ginatag sila. Amo nang manami gid sa pasyente nga hindi bala dungol, bala doon di kay problema, bala mayor bisan mag-amo ng sitwasyon, doon di kay manlaghap ng contact tracing, doon di maglain buot mo bala nga nagpositive yun, damo sa nga sitwasyon. Nga do wala bala wala bala tinungol lang. Di pareho sa iban nga, like, ihemplo na lang San Carlos to, nag-inom-inom na siya, may nagkadto sa mga friends niya, and turn out, positive. So, salamat lang ka nakakuan man, katuto man sila na magpake sa atong protocol decision. Pila gini-gining edad gid sa niya, Mayor? Hindi ko ka memorize sige edad right? Sige lang, okay lang. Pero Mayor, subong pila kabilog ang positive na sa inyo, nag-positive na sa inyo, Mayor? May nag-positive ka subong isa ka bata, 13 years old. Sa tuduwa in siya, halito ang tuwa ni, nag-positive. Manila naman niya tanang galing LSI. Subong na ni nga adlaw yan nagwa ang result? Subong yun yung adlaw nagwa ang result. Isa 13 years old, ang isa hindi ko all in all, mga pila ng mayor subong ang nagpositive dira sa imong lugar halin sa nag-umpisa gid ang COVID-19, labi na gid pagpululi sa OFW kag LSI. 22 na. 22, Mayor, 22. 7. Pila 7 pagid lang, no? I see. Wala hinon ko na lang ni, kumusta yung facility mo na, Mayor? So far do may ligwa pa man? Still mo lang may managing kasi mayuman kay ko magabot ng mga alin sa Manila kag sa Cebu. Iko mo lang nga may ara lang mag-graduate nga natapos nila ilang quarantine nga pila ka adlaw. So may ara gid mo libre pero almost puno na gid. Puno na gid. Grabe, no? Panita na kami iban nga lugar nga butangan sa mga LSI card. Puno na gid. Pero amo na galing ang Mayo dira kay ti okay. Actually ton ko lang gid, Mayor, no? We're hitting around 300 tao at any given time. Bali, Mayor, man i-clear ko lang, kaduha siya gin swab nga nag-negative. No. Isa lang First niya. negative. So mapaging release siya. And then before second release, swab na siya to. Okay. Pero wala pa magwa ang iyang result. Ari na siya di pag sing positive na result. Positive na. So twice lang gid siya gin swab, ginkuan sang swab specimen niya, duwa lang gid. Yes. Duwa lang gid. Correct. Sige. Mayor, ang imo sini nga panugyan sa mga taga-Sagay, bisan pa gani Bugos nga Negros Occidental kay palariho malaning kaso naton subong sining COVID-19, Mayor. So, ang aton panawagan is that hindi pa tapos ang aton pakig-away sa COVID na tanan-tanan kita. COVID is still around and we should not be complacent. We should always be, ang aton bilang wearing of face mask, kara Japon, ang aton social distancing, pag-ugas, gigsang kamot mo aton proper hygiene aton Japon i-observe kay ara Japon ang COVID sa aton kapag-ipot. I see. Nalimtan ko pagpamangkot, Mayor, pasensya gid. Halin siya sa Cebu, Mayor, na swab test man to sila. Ini siya. Wala. Why man? Wala mo. Diretso ni sila, no? Oo. Kaya doon sa sinimala niyang protocol nga dapat ang LSI ka i-swab test ka before ka kasakay sang barko kung ano da subong niya. Yes. Subong lang nimo. Sila nga batch siya daw okay lang ni diri lang sila swab test magabot sa destination nila daw mo sina. Sige. Mayor, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, Mayor. Thank you. Yes, ma'am. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Halin sa Cebu, mga kaksyon, ining pasyente nga ini, halin sila dito ang pinakauna nga mga batches to bala. Why to sila gina-swab test dito mo? Pwede sila kasakay pa uli. And pag-abot diriya mo na pag-swab test, mga kaksyon. Ting una nga result,
actually na quarantine na siya ganit dira sa EB Magalona, negative. Once nga negative ka, you are free na nga makadagon-dagon pauli sa inyo sini nga puloyan. Action firing line. But kung nara ka na simo puloyan, may ara gyapon sang protocol nga 5 to 7 days dapat iya naka-isolate kagapon. Meaning, way kagapon niya halobilo da sa imo sini first hand, imo sini pamilya. Kag hindi ka pwede kagwa da kundi kadapit nga maghalobilo da sa mga tupad balay mo, mga friends mo, etc. kay ti way pakibalo sang ikaduha naman nga result. Dito siya kuno sa kubo-kubo, ginobrahan gid siya sa kubo-kubo nga dira ka lang anay ha for the meantime hasta nga ma-okay ka na gid. Ti ginadulungan na siya pagkaon, uy, susta. Pag kaduwa sang pagwa sa ikaduha nga subtest iya ho, positive. Pinabalik mga kaksyon. Ang pinaka mayo lang diri nga balita kay hindi siya TB bla, hindi tig-abagol. Magambal nga gin-isolate kada, dira lang gid siya. May cellphone ba na, may TV, anong ginhimo sang family. Kung di way problema ang mayor, interview ang mayor sa mong sagay, do way lang problema, kiti way tinunto ang ininga LSI mga kaksyon. Amo ning sundon sang ibanda nga mga LSI. So dugay ka mo ka dinungol, kay kamo mangyapon mang problema kung mag-positive ka mo. Action firing line. Hindi man lang kay kamo ang maproblema, pating pamilya nyo mahulan. Bangod nga ni positive ka mo, i-lockdown ka mo da, siradaan ka mo da for good for 14 days kung hindi pa masigurado. More than that pa nga mga inadlaw, kundi ang palangabuhian nyo purnada. Action firing line. Ako man lang simple no? Sining COVID-19 ka problemado mga kaksyon. Action firing line. Last 7:39 pagbalik naton, labuton naton ang doktor gikan sa Moises Padilla. Sining 2 ka bulan man nga bata yaw nga nag-positive man. Today man nagwang result dungan-dungan sining nga duwa. No, dito sa Moises Padilla. Pagbalik nato na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM,
Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at
kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:52 na. Gina-endorso naton sa inyo mga kaaksyon ining DTX 500, no? Kung imo sining Showguard dira medyo nagataas na gid, no? Kung kaysa do hindi ka nakita, nagakipaw-kipaw ka na. Ang DTX 500 amo ning dapat nga ugalion nga imnon sa matag adlaw nga tanan kay ni siya may arasan tatlo ka anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sa imo sining glucose, visin nga naga-controller sa imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin mga kaaksyon ining DTX 500. Nagabulig man ini no sa paglimpyo sang atay kag dugo kay ini siya mayara sang detoxifying compounds ano ang DTX 500 mga kaaksyon. Pangontra man ni sa mga liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para healthy dang imong liver kag dugo nya dira mag DTX 500 na. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Las 7:53, may gabi lang sa mga kauturanta nga nakatutok na halin pa kaina. Si Millie Espino, good evening, Action Bri. Monitor lang kami ni sa Morsha. God bless kag rest in peace ko no kay Nanay Sana ko nga nagtaliwan. Thank you, Idol. Salamat. Veronica Balyados Icos or Icos. Hindi na di dapat i-stock ang mga tangke kay residential ina. Liyog lang ko na sa TSG iyana. That's why, you know. Sige, check na ito na, Abi. Bistigahan ta ni Abi. Jomi Hinet Bailado. Evening, Action Brian Monitor kami Morsha. Stay safe lang. God bless. Salamat. Jack De Leon. PM Brian niya, ponta, present na ko. Action Radio. Subong ti walagid tada. Ara. Si Cherry Dolman Kahilig. Good evening, Action Brian. Pamati ko. Live. God bless us all. Salamat. Jennifer Lianio, Zonita Erlano, good evening, Sumbray, keep safe lang ni Grusanon, watching from Taiwan, ikaw manda. Enrique Caballo Sobaldo Jr., sa dindampiman ng sa Estefania. Okay, tapos ng sunog. Sabay Purok Gulda. LPG ato, no? Liquefied petroleum gas, balagi na butang siya sa compound. But according to sa patrol, kay naway man ko ni mga unod, pero hindi kita masiguro, kay doon, amot kung basi hindi ko kaysa maubos abi kang magsinigabong. Action Firing Line. Tsakto tong komento sa isa residential ina nga ara inada. Pero kung way malang unod to din maging dapat kulbaan. Maybe siguro i-check na sang barangay da kay kadelikado gid sina. La 7:55 sa aton sini nga pagpangalaga this time maka-action tawgan tabi si Dr. Lyle Love Lois Ladira or Ladira. Porting niya sini nga ngalan no. Triple L, 4 gid niyo, 4 gid niyo, 4 ka L mo. Si Dr. Lyle Love Lois Ladera ang municipal health officer sa Moises Padilla PNP, mga PNP man ya konman, Moises Padilla Municipality mga kaaksyon. Online sa Firing Line. I-check nato na ni kining balita bala nga duha ka bulan nga bata nga nag-positive man sining nasabit iyang COVID-19. Online sa Firing Line. Good evening, Doc. Welcome sa Aksyon Radio Bacolod. Ini sa Aksyon Brian Mordan. Mayong gabi, sir. Salamat gid Doc sa imo sining time diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mangonsiho lang kami, mangonsiho lang kami, Doc, ano na tabo nga nag-positive ining duha ka bulan, ano ni siya babae o kon lalaki kag diin siya halin, Doc? Bali sir, aton nga patient number 4 sa Moises Padilla is a 2-month-old male nga halin sa Quezon City, Subong. So bali sang June 21 sila nag-abot dire upo diya Iloy kag iya nga tiyo. So Subong, currently ang aton nga tatlo ka pasyente nga ini asymptomatic na sila. So, ever since pag-abot wa gina sila simptomas sa COVID nga aton na obserbaran kag wala man sila ginmilanat. Bali sang 21 ginswab man sila sa airport pag-abot nila from Manila kag ano sila dayon gin quarantine namon sila sa Ilabalay. Malapit man sa amon isolation unit. Okay. Sige. So meaning tatlo gid sila gali, Doc, sa ka family tiyo Iloy kag siya. Yes sir. Oo, ang baby ang tiyo kang Iloy.
Grabe man, no? Positive sila tanan-tanan, no? Bilang Ay, hindi sir, hindi pa sir. Bali, ang positive pa lang naton is ang Bata. baby pa lang. That's why, amo to magin mono ko kung tatlo gid bala sila. So isa lang sa ila nga app nga tatlo amo ning duha ka bulan pagid lama ang nagpositive, no? Yes sir, amo usa pa lang gid. Amo nagklarohon ta. Paano Doc Man? Ang Iloy wala, ang Tiyo wala, puro siya. Anong sitwasyon, Doc Man? Halin sila sa Quezon. Oo, damo. Tapos di paminsaron no, nga mga rason nga nagpositibo ang bata. First and foremost, siguro nga ikonsiderata is ang nanay. Kay pwede nga ang nanay ang nag-carry isang infection kay ang nanay na gidya ang primary caregiver sa bata. So siya din ay nagatipan sa bata. So pwede nga halin man sa iya ang kagaw. Pwede man nga tiki ang Quezon City tamo-damo ginakaso no sang mga nagligad nga mga sinemana. Pwede nga naupod nila kay ang ginatinira nila ni sa Quezon City is actually just a boarding house. I see. So ang damo sangga sulod nga mga tawo lain-lain nga mga tawo ila nga maupo dito. So which is one of the reasons why nga nagpuli sila di kay hindi gusto sang nanay tani nga ma-expose ang bata sa lain-lain nga tawo. So pwede nga halin sa Iloy, pwede nga halin sa iban nga tawo nga naupod nila sa boarding house, pwede man in the process nga nagakuha sila nga papeles, nagtransport sila halin sa ila balay palakad sa naiya, kag sa naiya palakad diri sa aton, pwede nakuha sang bata ang kagaw. Ay, si pilang edad niya siniga ni Doc? Ang baby is 2 months old nga lalaki. Pilang edad? Ano gali, babae o kon lalaki ni siya? Lalaki ni siya. Lalaki, Doc, no? Grabe, no? Doon di man ko doon di ko ma-reconcile ko galingon. So, anong protocol nga ginahimo sa iya ni Subong, Doc? Kay 2 ka bulan? Okay. Bali, since wala pa tasang result sang mother, actually, this is not the first time nga may ara kami kaso nga mag-Iloy ang nagpositibo or mag-Iloy ang nag-urop danay pagpuli di kag nagpositibo ang bata. So, the protocol here is to separate the family or ang positibo sa iban nga tawo. So, since 2 months old ang aton baby, upod gina siya sa Iloy, sa iya Subong ang aton nga ginimo gin-transfer naton sila sa Ibi Magalona para ma-separated sila sa iban nga tawo kag dito sila i-observe until nga mag-negative aton nga pasyente or ma-observe naton nga wala gid siya symptoms for additional 14 more days. So ining baby Doc gin-separate sa subong kay mami niya kag kay uncle niya kay tito. No sir. Upod lang sila gyapon because ang naigid na ang matiman sa bata. So, upod ang nanay kag ang baby sa Ibi Magalona sa healing center. Okay, kon i-based na bala, Doc, no, sa iban nga mga pungsod, no, ang mag-amo sini nga sitwasyon niya, gina-isolate, gina-doc mo, no, gina-separate gid, no? Yes, sir. Yes, sir. So, diri sa aton, medyo may kakulangan ng aton siring nga mga pasilidad naton, so ginupod na nagin sila iya. Yes sir, bali ang amo na medyo difficult sa ato dili subong especially sa tong time nga nag-alabot sila because damo gid nag-alabot man nga mga pasyente. So one of the reasons why nga ginbutang namon sila sa ilang nga balay nga wala man iban nga tawo, sila lang gid nga tatlo, is because hindi ko gusto nga di namon gusto sa amon nga LGU nga i-mix plana sa iban nga mga tawo man nga halin sa iban nga lugar. So gusto naton nga kung ang bibi naton is syempre safer nga upod ni sila lang gid ang Olupdanay kay sila naman ang Olupdanay halin sa Manila. So ginseparate gid na siya. I see. Okay, ano, at least hindi ka mo yan ang problema subong sa mga contact tracing, hindi ka mo na problema. Wala sir. Amo nang pinaka good news nang nami dito kay hindi tiga-ulo ang pamilya nga nagpuli. So kad ang the beauty of it was lapit lang gid ang balay sang pasyente namon sa amon nga isolation unit sa barangay. So kung naga-monitor sila sa isolation unit namon, hindi na kami maningkamot nung sa magkadto dito sa ila balay kung diin nga layo. Lapit lang gid pag makadto-kadtuan, ma-monitor man sila. I see. Sir, Doc, mabalik ko to gamay sa bata, no? So na-mention mo kayo symptomatic man siya pero ano man way sabi maginabat siya pero gusto ko hibi-hibi gid siya guro ano nga sitwasyon ano nga ang bata tawhay tangan ka tawhay gid ang bata wala ta sang simptomas o posip o nilanat tupot ay gid kag ang bata ta kamaayo sang lawas medyo tambok sa gani nga bata no. So tawhay lang man sa kagina wala man hibi-hibi ang bata tulog lang man sa kagina sang naupod ang nanay ang medyo na ano lang gid isang nanay syempre nakulbaan siya para sa iya
iya bata. I see. Pero gina-explain man to namon nga pwede ka man magka-infection without any symptoms. I see. It doesn't mean nga delikado ka na dayon kung may ara ka sang COVID. Okay. So ang Iloy kagang Ancol amo ni or tiyo ginahulat pa ni subong ang result nila, Doc, no? Yes sir, ginahulat ta lang gid ang result kung negative gid man sila nga duwa. I see. Hindi sila dungan, no? Dungan sila kuan pero ang result hindi dungan. Sir? Sorry. Silingkod di sila dungan ang result gwa, no? Paano? Hello. Sorry. Dula. Aha. Subong niya, Doc, batian mo ko subong, Doc. Yes sir. Aha. So, naming ko nas lagin swab pareho sila nga day gin swab test ini sila nga tatlo pero hindi hindi iya dungan ang paggwa sang result subong. Actually sir, bali ang nagakatabo na di subong is gakauna gid yan na ang positive nga result nga gagwa. So, maskin same batch kamong gin-testing, kakaulihi gid ang negative results. Kaya gina-prioritize ang mga positive para una naton sila ma-isolate. Nanamian ko to so, base ara ng result nila, wala pa lang gid na pagwa gid. Nanamian ko to sa ambal mo, Doc, nga ginauna ang positive, ang negative, wala kabay pa nga puro negative ining Iloy kag tiyo nga ini. Amo nang Yes sir. Pangamuyo ginaton. So subong ay apat na ka mga positive nga mga pasyente ang La Castilian, ang Moises Padilla since then nga nagumpisa si COVID-19. So far sir, we have 4 cases na. Ang una namon nga duwa mag-Iloy man. No? And then ang ikaduwa namon is a 55-year-old male. And amon isa ang ikaapat namon nga pasyente ang bata. Atong una nga tatlo, kumusta to sila, Doc? Maayo man, ang una namon nga mga pasyente ang duwa namon nga mag-Iloy, wala gid simptomas, subong kahulat lang sang results ng ilang testing. And then ang isa namon ka pasyente ga ubo-ubo lang, may ubo-ubo gid ya, pero stable. Taman ka stable man namon nga pasyente dito sa Idi Magalona. And then amon isa very asymptomatic man nga bata. So tanan nga mga nag-positive dira sa Moises Padilla wala na da subong, klaro honta na kami nagapinamangkot diri sa aton. Wala na da subong kun kundi ato na sa Idi Magalona iya ginsaylo na sila sa healing center. Amo nang klaro. Yes sir, ara na sila sa healing center. Yes. Sige. Doc, ang imo panugyan sa taga Moises Padilla, sini matinyo naga-monitor gid sa aton, Doc. Doc. Sorry sir, ano to? Ang imo sini nga panugyan, imo sini nga mga reminder sa taga Moises Padilla. Okay. Bali sir, ginapangayo lang sa tanan nga mag-cooperar no sa aton nga protocols. So kung 14 days gid. Kung wala pa ang test result, then we will wait for the test results until makagawa para ma-safe man naton nga ma-safe man ang aton nga pamuluyo sa aton sa Moises Padilla. And ang pinaka-mayo gid nga obrahon sa tanan nga gapuli diri is to always pray kag mag-cooperate sa amon, especially kung manugpuli na because may ara kami sa mga gaka-receive nga kakiskribot lang kami nga maabot sila diri subong, ari na sila diri. And then wala kami kabalo nga nagkapuli na sila. So it's better gid para makapreparar kami sa amon nga nasod nga i-inform kami nga mapanugpuli kamo. And also ang pinaka-importante gid para sa akon is para dispitoon gid ang mga tao naton nga ang mga LSI ta or mga PUM ta ang mga nagapositibo pagid nga mga kaso kay tawo man ni sila. Yes. So gusto lang nila tani maging safe, is just that nagka-infection man gid sila ya. Hindi man na nila sala gid. Last na lang gid, Doc, pila subong kabilog ilis ay subong gina-monitor niyo na, Doc, sa Moises Padilla? So far we have I think 60 plus to 70 plus LSI sa gina-monitor as of the moment. Naka-home quarantine ang iba, naka-home quarantine sila. Currently ang amon nga mga pasyente nga dili na lang gid so mostly facility quarantine ang mga negative test results yung pagwa na namon sa amon mga facilities ara na sila yatanan sa ilabalay. And ang mga nag-negative test result. Yes sir. And we're hoping nga ini sila may protocol pagid another more days pa nga mag-isolate sa kagalingon nila. Amo lang pinaka-importante gid. Yes sir, oo. Bali tapuson gid ang 14 days nga quarantine nga gin-impose ang aton protocol. With that, Doc, Lyle Love, Lois Ladera, salamat gid sa ibang time na nami. Ano sa imong ngalan kag apelyido? Apat ka Ella. Salamat, Doc. Mabuhay ka, Doc. Thank you, Doc. Salamat, sir. Thank you. Yes, sir. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Duha ka bulan ang edad. Positive iya. So, ang Iloy kag ang tiyo, kung pamatiyan ta si Dr. Ladera mga kaksyon, basi negative kay ulihi balak gina-prioritize ang ginapagwa nga mga positive. Kamay pa.
ang Ginoo na lang makabulig idra sa aton tanan-tanan kaluoy, no? So, may lang kay siyempre magduha ka bulan edad sa bata mo, asymptomatic man siya. Ang iloy maybe guro hindi kay action hes magpasugot nga isip parar sa siya. Sa amo na nga no way gini animo ya. Bisa mapatiti ka na mag-burp na karon kung ano na lang way gitak balos na mo. Dibla? Kalaing gidyang iloy o kung amay nga nagabitbit nga kapatiti kakapatig abon mo siya mo sa 2 ka bulan. So, abing guro sang iloy bahala na. Bisa nagpositive na siya kung magpositive man ko importante danay kami dungan kami ayo di. Dungan kami ayo di kiti nagatinguha naman sa isa kag isa mga ka-action. Sige, amo na no. So may 4 na ka mga positive cases iya dito sa Moises Padilla mga ka-action. Pero tiyan mo na nag-amat-amat ayo na sila sa sininga material. Amo nang mayo nga balita dira. Action Brian Morden, Action Firing Line. Last 8:07 na sa aton sininga pagpangalagad. Pagbalik naton karon, dungagan pagilaton ang aton sininga mga balita mga ka-action, no? May gina-check ako nga balita sino ning terminate man pero klarohon tani karon ko matuod ining information or may magahatag sina dire information man. Last 8:08. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. A public service. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio, Philippine Standard Time, las 8:20. Oy, may TC ining alkaline nga vitamin C mga kaaksyon, ginaedukar niya, ginabalansin niya ang imo sining lawas, ginapabako ng imo sining immune system sining may TC mga kaaksyon. Ano? Nagatap na manini sa tanan nga infeksyon kangay sang ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga sahi sang balatian ining may TC. No? Sa mo sining panahon nga maulanon na naman no, gamay singki dira kag tingki da sang maulanon or mainit tapos naulanan ka, medyo dasig kag ubuhon kag sipunon. So para manami ang imo sining combination, no? Sang imo sining lawas, mag-inom na sang may TC mga kaaksyon. Action Firing Line. Last 8:20 sa aton sining pagpangalagad, bigyan na check kami ni Action Dale sa mga gabi, no? Sining isa ka board nga gin terminate mga kaaksyon, pero kompleto content actually gin confirm diri sa aton galing ang personality nga aton ginistorya, di siya magpa-quote anaya. May kabilang kay Imbong Jocampo, nag-monitor Action Braila pa natapos ang COVID daw, may ara naman na swine flu gani sa China. Medyo dugay-dugay na siya, pero mayo-mayo na lang na kay doon di kaya tamaan ginang swine flu ngayon. Si Madam Amy Esmeralda Dolido nakatutok man, si Armelin Pahotining, salamat gid sa pag-monitor. Inday Blaza, Maria Mahilom Tihok Duayan, araman si Grace Smithon Cousins. Good evening, Sir Bry. Watch lang kami no? Watch lang kami sa Manvel Royal Subdivision. Action Bry, pamangkot lang ko tani sa imo ano ni ang ako himuon man. Baw may grabe ko di nga tupad balay. Sobra pa sa CCTV, super chismosa gid. Ano lang pablatter sa barangay Doon di makukatag komento na sa alam mo na yung sip-sip ng bibig. Roberto Carlos, sir, good evening. Si Rosemary Valles nakatutok man.
Si Jopel Barrera, good evening, Sombrail. Ask lang kami, after 14 days of quarantine, example ang result sang swab test niya negative of COVID-19. Pagpuli niya sa ilang balay, health protocol need pagid bala nga mag home quarantine ang isa ka individual for how many days, for example? Yes, 5 to 7 days na dapat i-isolate mga gyapon, separate gyapon kas pamilya mo da, hindi ka pwede kalagaw, hindi ka kagwa, dira ka lang anay sa sulod. Panigurado gina. Si Rimar Hicano Haliasgo, good evening, Action Brian, monitor kami sa Sitio Lupa, Barangay Sag-Ala, Castiliana. Tamiyaw ko lang dahil family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, Pagsugiron, kag Cabalfin. Ano? Sige, may gab-iman, nag-monitor man, sinima tiniyon, dali ginama ka-aksyon kay para matatapan taman ng ibandi. Good evening, Sobray. Happy birthday lang ko no sa iya sini magulang nga si Marily Iral. Nagapamatigit sa bong si Mother Jean Bibing Dagia Bautista. Salamat, Aksurbay. Link kay Madam Jinky na. Salamat gid sa pag-monitor. Si May Alaga ba nakatutok man diri sa ato? Action Firing Line. Sige, unahon ko na lang sa Action Marlon Hinavia gikan sa Kapitolyo Provincial. Kay hibaluon tagid kon pila na kabilog ang COVID-19 positive diri sa Negros Occidental kag iban pagid nga mga balita mga kaksyon. Timbrihan mo lang ko Action Hensa kon ara na no. Si Oscar Bito, Action Brian, grabe problema tadi may COVID, may sunog, pray kita tanan sang hugot kay Lord para maguntat na trahedya sa aton sining palibot. Dapat gid ano. Sige. Okay. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami ni Easter, no? Salmorin de los Santos, San Carlos de los Santos, sang barangay Nagasila, Carlota. Action Brian, mayong gabi, always kami monitor Dolor Katinoy, Moray, Pangadlo sa barangay Nagasila, Carlota. Good evening, Action Brian. Basi, guwapo ka sa iheno ni man. Pag gamita, Santon Plus, pakadtuabla sa Bangga Tutong. Ano naglambot na nisgo po hayaw. Sir, good evening. Diyog ko bitamyaw sa mga guard sa Sentral Dakong Kugon, Sairos, Romo, Samson, Rafael, kag my good friend ko no, ang good friend niya ko nga si Marvin Banares from Sir Chief niya. Salamat gid. Sige, salamat po sa inyo. Last 8:25, Gods na kita Action Hands. Sige, gina-check natin sa Action Marlon Hinavia. Sa sinimatinian mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, na monitor man subong nga matiniyon si 3532. Sino ni siya man? Butangalan ba? Okay lang alang pa. Sige. Ariyo, kay kahapon, ari isa maning porte maning balita dito sa gihol nga na Sirima Kaksyon. Ining isa ka miyembro sang Philippine Army nga halin sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental. On board sa iya sining nga motorsiklo, ini siya ang native iya sang syudad sang Himamaylan mga kaksyon. Action Firing Line. Ining nasambit iya nga Philippine Army ginkilala sa kay Corporal Mark Anthony Kyokson, legal ang edad. Na base ini siya dito sa may 62nd Infantry Battalion. Pero naga-duty gid ni siya sa Community Support Program sa Barangay Banwage sa man nga syudad dito sa Oriental Negros. Ang 62nd ni na-under ini siya sa 303rd Infantry Brigade mga kaksyon. According to Colonel Inocencio Pasaporte, pabalik na ini siya sa pag-abot dira sa may sitio compound Barangay Luz, Syudad sang Gihulngan, ini siya ang ginbalabagan sang ini magnubo 5 tanan ka mga persona kag 5 ka persona kag ginpaarakan sang armas luthang. Action Firing Line. Tining kaluluoy nga korporal nga si Kyokson mga kaksyon, patay gid ini no? Patay gid ini. So gina-check pa karon kon kumusta ang autopsy report niya, ilang taon dito kag failan kaso kung sinong failan di kaso. Action Firing Line. Kag ginkuha pa mga personal belongings niya pating iya sining nga armas lutang. Replay ko ni karon tingog ni Colonel Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade kay under ni siya tawo ya ini mag-action. For the meantime, we have Action Marlon Hinavia. Capital Reports. Mga balita sa Kapitolyo. Action Mar, good evening.
Akson na bray yari ang labing ulihing record sang Department of Health Region 6 angot dali sa kaso sang COVID positive dali sa Negros Occidental. So naglampuwas na ini sa isa ka gatos kay subong Akson bray may 13 ka mga nagdugang kagti sa 13 lakip dara ang duwa ka bulan nga bata nga taga Banwa sang Moises Padilla. Kung may nagpositive, may ara man Akson bray sang nag-recover, nag-alalayo. Sa Bogos nga Western Visayas, may siyam ka mga nag-ayo. Sa siyam Akson bray, duha lang galing ang halindre sa Negros Occidental. Pero unahon ko lang, ining 13 ka mga nagdugang sa kaso, kay kundi kaina o kun kahapon, 91 ang kaso sa Negros Occidental. Nagdugang 13, 103 o 104 na. 104 ang kadamoon Akson bray. So naglampuwas na siya sa isa kagatos. Ari ang mga nagdugang nga positive lunsay ini mga locally stranded individuals halin sa Metro Manila, may araman halin sa Cebu. Ang una, 21 anyos nga babaye, taga Himamaylan City, 33 anyos babaye, taga Calatrava, 57 anyos babaye, taga Himamaylan, duwa ka bulan nga bata nga lalaki, kaya mo nang taga Banwa nga Moises Padilla, 53 anyos nga lalaki, taga Sunad sang Sagay, 22 anyos lalaki, Escalante, 26 anyos babaye, Escalante, 28 anyos babaye, Cadiz, 14 anyos babaye, taga Sagay, 50 anyos lalaki, taga Kawayan, 64 anyos lalaki, Escalante, 52 anyos babaye, Hinubaan, kag 66 anyos babaye, taga syudad sang Cadiz. Kaya man Akson bray ang ilang duwa ka bulan nga nagpositibo. Amo ini isang ginakabig Akson bray nga pida kabata nga COVID patient sa record sang Western Visayas, no? Kay ang record nagapakita nga ang age range sa mga COVID positive ari na butang 2 months ang pinagkatigulang 94 anyos. So nakapakita lamang Negros lang. Western Visayas. Sa Western Visayas sa sumbaray nga record nabutang na sa kuno makita mo da nga ang recovered, ang death, ang positive, ang total. Diya naman ang sumbaray nga age range. Ang pinaka-huben, tiyan mo na ang 2 ka bulan. Doon nagtatak na sa record sa Western Visayas, 2 ka bulan ang pinaka-huben, ang pinakatigulang 94 anyos. Akson na bray. Ang mga nagka-recover naman, 36 anyos lalaki, taga-syudad sang Cadiz, kag 43 anyos lalaki man, taga-syudad sang Silay. Mula ng Mayo, kay kung may nag-positive, may nag-alalayo man Akson bray. O galing kay manti ang masubo-subo kag sakit lang rin pamatian, nga mas damo ang nag-positive sang sa nag-ayo Akson bray. Bagay. No? Pero ginalauman Akson bray nga mahagan-hagan ni ang pagdugang sang kaso. Dagod may aran nga daan sa mando mo ang National IATF nga punggan anay ang pagbaton sa mga LSIs halin sa Manila pasulod diri sa Negros Occidental. So say man sa probinsya sang Cebu Akson bray, ang Negros Occidental pagi sa kay Governor Bong Lacson nag-order man, nag-ayo man nga kon mahimo stop anay ang pagbaton sa mga LSI halin sa Cebu. So bus-buson na lang ni Akson bray ang kwan ang resulta nga initaran by the way ining 13 positive cases
mga test ini Aksyon Bray nga ginpagwa tanan halin sa bayan sa Sele Hospital dira sa may Teresita Halandone Provincial Hospital. Ang probinsya Aksyon Bray sa sa Western Visayas ang mayad diri nga kwan nga senaryo ang ara sa bahin sang Guimaras. Ay sa Guimaras Aksyon Bray 0 nagkito sila. Pag-intindi ko may isa guro na? May isa nga nagdugang. May isa guro nga nagpositive sa ila? Oo. Temo lang na isak bilog. Ilis ay pa. Hindi tanto ko na. Hindi tanto palaligban Aksyon Bray. Hapos bala na guro. Ati panon sang mga opisyal dira sa Guimaras, no? Ang Iloilo ang Negros amo yung nagapa-indis-indis. Kung kadamon sa mga kaso sang COVID sa Western Visayas ang paghahambalan. Damo di gapulule gibisato na rin sa Cebu. Wait na ginakuha ng Cebu di pero tigay halos tanan nga naga-positive di mga RSI gin man Aksyon Mar mo. Di man natang itago. Yes, correction na ba? Wa isang pinakasolusyon da kundi punggan anay temporaryo ang mga LSIs nga makasulod diri sa aton. Sa Negros Occidental o Consulad man sa Bacolod. Amo ning update gikan sa bahin sang Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hadoboya. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Mar, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Nagalagas-lagas man kita sa kadamuon sa nagpositibo si iban man nga probinsya sang Western Visayas o kon sa bugos nga Pilipinas. Galing kay diri sa aton ang pinakamaayo diri nga wala iya sa komunidad naton, no? Ina mga nag-alalabot ina diri sa aton mga kaksyon. Kon hindi lang kita iya tig-abagol, hindi kita man problema mo, no? Dapat naka-learn na ta sa mga nagliligan nga nagkalatabo diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Suliton ta Barangay Alihes, Barangay Estefania. Nga man nga nagpalauli pagkatapos daw nagkatol ng tiil, nagwa, nagsating-shating pang iba, naglibod suroy, igo murahon, iya positive. Nagsinala, iya ka contact tracing aton sining nga otoridad. Action Firing Line. So, wala pa ginman sang report diri sa aton nga may nalatnan kita sa local abi, no? Local transmission. Duay pagikok bati, don't know, basi nalipat lang ko. Pero ining bata, action hands, nga 2 ka bulan nginiho. Kung positive siya, kag kon mag-result gani ang iloy kag tiyo niya sini nga mo nagakulkol siya halin sa Manila pagadto di sa aton, magwa bing result nga negative. Diri mapamatud-an, action hands, nga wala ginman nga panglaton ang asymptomatic nga COVID-19. Action Firing Line. Kay kon nga panglaton siya, ti una nga malatnan niya, iya iloy Iti among gakugo, siya among gabatiti, siya among naghako, siya among nagahulid sa iya. Taran-tanan. Pero kung mag-negative ginman, pasalamat kita. Kay wala sang nagapanglaton sa mga may ara sang virus nga COVID-19 pero wala sang may ginabatyag. Action Firing Line. Amo na aton sining aton sining pasalamatan. Ang bata lang galibog ko galing kay nga may ara siyang iloy waay. Namo na bla? Why pa tang result, no? May naghambal sa basi may nakakugos na to siya sa Metro Manila, bla. May lain nga tao nga nakakugos sa iya, naghula kung sa bata inahulam pasapasa bla, different umol ka bata Action Firing Line. Or isa sa pamilya nila to sa Metro Manila, may ara nga nagkakugos-kugos yan pagpuli di tinadalayagid. May posibilidad. Pero timo na, ang mga medical experts mo mag-explain gid sila aton sa mga pananawan lang naman. Kung ano gid lang natabo kung nga nagpositive ining 2 ka bulan mga ka-action. Action Brian Morden. Action Firing Line. Manamyaw ko na makadali maka-action sa kay Niel Lobaton nakatutok man kag si Fritz Anson Lobaton. Genevieve Pahilanga nakatutok man. Jocelyn Liboon Dispoho ara naman si Michael Ganancial, Rico Enriquez. Hi sir, yung gabi tamyaw lang Sitios Banditahan, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Labinagid, Pamilya Kalumba. Salamat kit. Isabel Gatanila. Good evening, Action Radio, nagalantaw kami handumanan. Okay, sige, salamat.
Si si Abeth Magalona, good evening Action Bri. Patamyaw lang sa Magalona family sa barangay Pahanukoy. Okay. Si Jovi Monares Araman, nag-Lantaw man si Matinyan. Sige, las 8:37. Dali lang gid action hands kay Ario. Kabalo ka sa subong nga panahon kinanglan ang buwas damlag naton bisan niya nga may ara sang ginatawag naton pandemya subong nga halos taran kita naga problema sini. Pero dapat pinsaron gyapon naton ang buwas damlag sang mga kabataan. Ano nga buwas damlag ginatumod ko diri? Magpa-enroll na kamo mga kaaksyon sining eskwelahan iya nga may makabulig or mabulig sa inyo. Abaning First Academy of Skills and Technology. Nagatanyag sila sang senior high tracks academics kangay sang accountancy and business management, humanities and social science, may TVL man sila, may housekeeping sila NC11. May araman sang food and beverage nga NC11, cookery NC11, Contact Center Services NC11, Organic Agriculture Products NC11. Bas NC Togro nina. First Academy of Skills Makaksyon and Technology, the first all the way globally. Na? Pwede ka makatawag sa 780-905 or 9035. Pangitaan nyo lang si Mrs. Rizalyn Dormido. Dira ni sila namtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, sining syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Bangod nga subong ang ginaduso sa Department of Education ining ginatawag naton iyang online class. Ti ining ang First Academy way man nagpaulihi, no? Ma-online class man sila mga kaksyon, no? Para lang gid nga ti makabulig sila sang ila sining nga mga estudyante, no? Kay subong first ining brutuan nagabato na sang senior high students for school year 2020-2021 kag may online enrollment naman sila subong available gid. Visit lang sila sa website nga www.firstacademy-bacolod.com. Kay dito makuha nila ang tanan nga mga information or magbisita sa RMD Building Block 25 Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, mga kaaksyon. Action Firing Line. Balanced discussion. Fearless comment. Action Firing Line. Ang Alpha at Beta. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 8:44 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon, ano? Ining Evergreen Herbal Capsule, nagabalansi sa lawasan tao, mga kaaksyon, kay ini siya may ara sang mga pwede mabulig dira kung nagataas ang imo sining blood sugar, uric acid mo dira kag sumuman bad cholesterol, hyperacidity, sobra nga asin kag creatinine mo dira, iban pa mag Evergreen Herbal Capsule. May vitamin A ini, C, magnesium. Ang vitamin o kon B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa ining Evergreen Herbal Capsule. Makabulig ini sa constipation kag may pito ini ka mga sangkap kaangay sang turmeric, saluyot, manunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C ang Evergreen Herbal Capsule. Ini mga produktuan sang Doc Hico Alternative and Health Food Center, mga kaaksyon. Pwede nyo nisla mabakalgid sa mga butika, malapit dira sa inyo tagsa-tagsa tanan ka mga puluyan. Sa Eden Pharmacy sa may Central Market dire sa Bacolod, Farmacia Juarez, Rizal Street Bacolod, Farmacia Edcaro, Lacson Street, JDN Pharmacy Bata, Alfie Pharmacy Bago City, Farmacia Bago City, Surgeon Pharmacy sa Bago, Botika Zandria Kawayan, Dankalan Drugstore Dankalan, Midplus Pharmacy sa Kawankalan, mga kaaksyon. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Pabati ko lang gamay sa inyong tingog ni Colonel Inocencio Pasaporte, amoning sa 303rd Infantry Battalion o kon Brigade. May connection sa pagkapatay sining kay Corporal Mark Anthony Kyukson, no? Taga Himamaylan, pero dito na base iya sa 62nd Infantry Battalion sa area sang Gihulngan, Negros Oriental. Aksyon Firing Line. Ini siya ang gin-ambush, mga kaaksyon, sa ginapatihan miyembro sang New People's Army kahapon sang hapon. 5:20 to 5:30 kahapon sang hapon. So ang incident area ara sa vicinity ka Sitio Compound, Barangay Luz, Gihulngan City, Negros Oriental. Yes, sir. So, ang ining si Corporal Anthony Kyukson, membro ni sang community support program team ka 62nd Infantry Battalion, which is under operational control ka 303rd Brigade. So si Corporal Kyukson, halin siya sa from area ka Isabela. Inkuha siya na accordingly may mga personal siya na mga ginlakad. So pabalik niya siya dito sa ila base, sa ila team dito sa may Gihulngan City, sa may Barangay Luzman. O amo na pagbalik niya sa hapon,
medyo intambangan sila yun dito sa may Silingco, no, sa Sitio Compound. So, ang suspect, tanaw na mo na wala naman sang iba diri nga magbuhat, so mga membro ni sang armado nga NPA sa area. So amo to nga ginapusil nila, so instantly, no, nagasakay ni siya sa motor niya na Kawasaki. So ginpalukpan lang, ipaulanan na lang siya. So but we are waiting, no, ang autopsy report, ano gitang mga final nga pa, no, narito. So wa sa iya ang iya issued nga caliber 45 firearm kag mga personal belongings niya. So Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Abarang portion sa palayag ni pasaporte mga kaaksyon sa Philippine Army sining pagluthang patay sa kay Corporal Mark Anthony Kyukson sang 62nd Philippine Army. Corporal pa lang disgrasya na, no? Part inasay na sining trabaho, pero next time dapat body-body. Action Firing Line. Tira todlo to miyembro sang New People's Army. Madumduman, nagligad nga si Mana, dira man sa gihulngan man to ang encounter to lang nga nagluntad. 5 man to ang ginatudlo iyang patay sa bahin naman sang New People's Army mga kaaksyon. Action Brian Morden, Action Firing Line. Las 8:48, no? Sa mga otod daton dira basi may bukol-bukol ang lawas nyo. Di ko bihikap sa inyo sining mga kilid-kilid dira tanan, hiram-hiraman nyo na. Ang sigurado nga bukol, ha. Hindi nang bukol yang away nagidya ka panasan kay budlay na napanason, ano? Guiter kada o kuno na padira Magzanton Plus Herbal Capsule. Ken tinutoyo sini mga bukol-bukol tunawon niya, no? Zanton Plus Herbal Capsule. Mga arthritis mo dira, may prostate problem ka, heart enlargement, ang imo sining ginabatsyag dira nga daw may katubo nga daw hindi ni mayuhaw. Zanton Plus Herbal Capsule, napamatud-anan ni sa mga siyentipiko mga kaaksyon, no? Zanton Plus Herbal Capsule. Zanton Plus Herbal Capsule. Action Firing Line. Maing gabi lang sa kay Bingsky, Dagumboy. Good evening, Action Brian. Always nagalantaw kami live sa Villamonte. Tumandok, Barangay Manghanoy, La Castillana. Tamyaw lang kuno family Dagumboy. Sitio Sambag, Barangay Manghanoy. Stay safe lang. And God bless always, Action Bri. Salamat kayo. O sa syudad Santa Lisaya, may nasapuan nga tulan na lang sa tao. May bagol, mga tulan sa mga kamot, tiil. Medyo dugay-dugay na, doon din na makilala. Pero lalaki ni base sa panapton nga nakuha siya, daw gasuksok siya brief, no? Brief ang ginasuksok, hindi pante. Action JM, basta brief, siyempre laki, gini, no? Galing ko siya daw, subong nga panahon, daw kaduluda na mamayara man niya laki na masiga pante man black. Action Firing Line. Pero piho niya, brief giniya, lalaki ni, no? Dito na sa pan sa medyo, sa Mount Bulo, ano to? Kolob, basta dito sa may area sang Barangay Kabatangan, no? Sitio Concepcion, Barangay Kabatangan. Kulo Kabayohon nga lugar, no? Amo nang ngalan sa lugar, bukid-bukid na to. Ara subong sa Talisay PNP, gin-preserve nila ini, duha ka semana may mahulat sila basi may mga himata dira nga magpangita bla. Kadto kamo to basi makilala nyo bisan sa brief na lang kag bayo ining kalansay o kontulan or kalabira sang tao. May kabilang kita ta Vivek Morden naga-monitor subong didto na lockdown manis Manila wa manipuli-puli ining isa ning pobre ni ho. Gaubara nito daw hidlaw man sa pamilya Si Jojo Amoloria naga-monitor man Nagatutok man si Olivia Hulagting ho. No, ara man si Rayjan Tan Villalon ginaga-monitor sa Barangay Purisima Manapla. Si Sir Dennis Richard Tiboroma sa San Enrique nagatutok man. Si Edwin John Kalinaw. Good evening, Action Brian. Patamyaw lang ko family Kalinaw sa Barangay 26. Si Mike Niel naman no? Action Brian, liog lang ko, greet lang si Khalid and Lola Verge, listening from Bago City. Siro sa Mikwan na naman yun, Robleso sa Barangay Felisa, the Queen o Barangay Felisa, sikat-sikat na sa subong sa Barangay Felisa mo. Rizal Di Alunan, good evening, Action Brian. Monitor lang kami din sa inyo program. Gabi-gabi, Country Homes Phase 3, Barangay Stefania, thank you again. Pero may ko naglabay sa Phase 3 na. Si Sally Niepes Villases Araman, oy si Action Roger Gutebo nakatutok man.
Rodney Parcon, salamat kid. Allen Transporto, si Joy Joy, Linlen, Toto Allen sa Masville, Barangay Cubay, nagamonitor. Idna Lapar, Sinsyagi sir, medyo laktawan ko na lang, no? Nanay Liti, nagamonitor man, kag si Inday Rolina Transporto. Salamat gid sa pagmonitor. Jod Gales Makawili, salamat sa pag-monitor. Salamat ba, medyo lawig ng imo sining ikwan. Pating, anyways, thank you gid, no? Kay lawig ni imo nga chat sa aton, no? Sige. Si Ono 4, hi Sir Brian, good evening. Tami ako na daw sila ni Rolando Haba, Lorna Haba, Marites ko, no? Paiba Willie, paiba nga permi ginaga-monitor sa imo barangay Kaduaan, Cadiz City. Salamat gid, sige. Lipay gid kami sinabas na naga-monitor, ano? Good evening, Exxon Radio, diri sa Moin, kadagabi, may computer di mga bata, gin-out nila halin aga. Ano ni man? Medyo di ko mag-gets mayo. Good evening, Exxon Brian. Monitor kami di Agalia sa Hacienda Maca Sicilia, Barangay CR, Bagalion, si Kailin Pidania. Salamat, gid. Good evening, Sir Bri. Listening here lang. Salamat. Good evening, Exxon Bri. Mangkot ko tani kung open ang boundary sang Oriental kag Occidental. Kag kung may biyahe ang Ceres, Oriental, open na. Actually, open. Nagis lang biyahe. Hindi pa kita sigurado nga may biyahe. Good evening, Exxon Bri. Greet ko lang na family Basalo, Rica Plaza, Espartero, Caburong, nga always pamati, Cherry ni sang Locsin DSB. Salamat, gid. Good evening, Exxon Bri. Latosa family, Sampurok, Bagong Silang, Barangay Estefania. Always ginang pamati sa iyong program. Pirmi ko na agapahilot. Sa kay Nanay Maura. Good evening, Sir Brian. Punta. O dyan po na, pero tigid ang tugnaw, no? Monitor ko di samta nagahigda-higda tamiyaw ko sa tanan-tanan nga taga Barangay Tambad, Kawayan. Salamat kid Barangay Kagawad. Halin kay Barangay Kagawad, Isabelo Hirali Jr. Nagahilay-hilay siya connection hands, oh. Ako na ginihimo ko sa una while naga-monitor ko kay Action Andy Delgado blasona. Sa umaning nga oras. Piyong-piyong kabla. Kagsang panahon ni Action Art sa una nga naka-firing line na siya. Si Garcia GG naman naga-monitor. Nilda Siguan Sierraman. Via Jonathan. Jose Hirolitan 5 Gayuna. Salamat sa pag-monitor. Efraim Clarin Araman. Si Sir Eddie Ricafort sa OTTG Christine Taxi. Si Novi Valencia na naman Sublado. Salamat gid. Sally Niepes, so na-mention ko na kay Nana. Si Marjan Abalo. Good evening, Exxon Bri. Marjania. Monitor lang Barangay Ocon La Castellana. Highlight ko na sa Dichoson, Abalo and Gregorio family. Si Rini Paguntala na raman sang Candoni. May nagapamangkot sa aton kung sino ko na itong na-terminate. Pabasan tala na kay mga resource person ta. Doon di ko gin makontak sa buong gabi. Basta may isa ka persona nga gin-terminate siya sining aya palang akuan diri sa Bacolod. Si Ronilo Oniate naga-monitor man. Raymond Tugle. Pakigreet lang ko Tugle family sa Bacolod. Mary Ann Malones Oribe. Good evening, Exxon Bri. Monitor lang kami sa Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Bye may gabi. Kumusta na ning aton nga bike lane man? Dudo ara malang ro bike lane ta, no? Do ano malang gana malang guro. Galing ibanda na tatampokan na. Ang iban daw ginhimo na talyer man da. Ang ibanda may mga postes ang sinekog yapon. Ang ibanda bolkita na. Kumbaga may nagbag-ogin man, no? Pero sako, subong panakop sang bitaw, pro, sa Bacolod. Bacolod Traffic Authority Office. Sa mga nagabiolate lang ang mga salakyan. Motorsiklo kag iban pa.
Amo na inyo mga salakyan, mula bantayan nyo, gid kay basta gani no parking, hindi mo mag-park da. Sigurado, gid pandakpon ka mo da. Sige, ang aton sining oras, mag-action kulabos na, saway ko malambutan, basa, pasensya lang. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Hendrix Pulgar. Back up man naton Action JM Baikin. Sa News Center, kag sa aton sining pagpangalagad subong Action Dale Salazar. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag of course, inyo naman nabatian isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, Maghili Bati Tabuas. Sama mangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon